Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Nagdangat na sa 112 tanan ka mga water refilling stations sa natukiban nga wala sang sanitary kag business permit. Wala sila nagitugtan sa City Health Office nga magbaligya sa tubig samtang wala pa makakomply sa mga requirements. May report si Nico Delfin. Humalin pa sang nagligad nga si Mana, masako ang katapos ng Environmental Sanitation Division ng City Health Office sa pagproseso sang sanitary permit application kadaman diri ang para sa mga water refilling station nga ila natukiban nga wala man sang business permit. Suno kay Dr. Grace Tan, pamuno sang Environmental Sanitation Division, sa 240 ka mga water refilling station nga ila na inspeksyon, 112 na ang natukiban nga wala sang sanitary kag business permit. Ginrecommend man sang CHO ang temporaryo nga pag-untat anay sang pagbaligya sang tubig sa mga water refilling station nga wala pa makaproseso sang ilang mga permit. Per Resolution 772, they would go for a temporary na cessation na isang operation and selling of products until they submit some mga requirements natin. May pila naman sa tag-iya sang tubigan ang voluntaryo na nga nag-untat sa pag-operate para magproseso sang requirements. I-close ka. Ako nag-voluntary close ako. It's because gusto ko i-comply yung sanitary permit ko. Ang processing, good life siya, pero at least, ginaamatamat ko na siya ng process. Ginaan ka good life sa pag-process. Why do we need to have the bacteriological exam and the physicochemical is para may gauge kita on how massive is the contamination sa aton water sources, and it would boil down sa inang wala taba na toilet, how pag ginapagwa naton in a body of water or open defecation kita man gihapon ang tanan ang masuffer. So it's just but fitting na we would regulate or monitor on those things and make recommendation for that. Ang masupog nga monitoring kag inspection sa mga water refilling station kabahin sang tikang sang CHO batok sa cholera case sa Bacolod nga naglabot na sa 3. Ginrecommend man sang CHO sa mga kabaranggayan ang chlorination sa iban pa nga water sources na lakip dring mga bomba kag mga bubon. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.